Jerry Treñas nag-abiso nga pabasugon ang kampanya kontra dengue para malikawan ang pagsaka sang kaso sa mga barangay. Duha ang pinakaulihi nga kaso sang pagkapatay tungod sa balatian. Samtang, Feast of Our Lady Candles, pagahiwaton na, buwas nga adlaw. Nagpanawagan si Mayor Jerry Treñas sa publiko nga pagpabasugon pa ang kampanya kontra sa dengue. Sa pinakaulihi nga record sang City Health Office, duha ang kaso sang pagkapatay ang ilan na lista subong lang nga Enero bangod sa dengue. As of January 31, 2 new cases kita. Ang active cases natin is pulo, recovered 27. However, we have 2 deaths nga recorded. Mga barangays natin affected with mostly with dengue, those gid kita damo gid subong Lapus area, no. So we have a total case of 15. Kung basihan ng record, mas madamo ang kaso sang dengue sang nagligad nga tuig kung ipaanggid subong apang hindi inirason nga magpakampante ang pumuluyo sang syudad. Dapat sa gihapon mag-aligmat para malikawan ang pagsaka sang kaso sa masunod nga bulan. Comparing it last year may ara kita 45 cases, January 2022, same date compared sa subong nga 38 case. So kung makita naton mas damo pa ang 2022 nga cases naton. Subong pa lang, nagpaandam na ang City Health Office nga dapat likawan ang paglabot sang alert threshold para hindi naton malabot ang epidemic threshold nga na-record sang 2019. Sa alert threshold nga ginhatag, ang pinaka-critical gid nga ginalantaw namon is starting siguro mga late March to beginning of April. Kaysa diri ang sa graph naton medyo gamay gid ang alert threshold. Nga kung magdamo ang cases naton during this time, pwede ma-reach naton ang alert threshold. So muning ginabantayan kag ginabirabirahan namon nga hopefully hindi ta lang ma-reach ang aton nga alert threshold lalo na ang epidemic threshold. Nagsugod na sang dengue vector surveillance ang CHO bilang pamaagi sa pagtapna sang pagdamo sang kaso sang dengue. Ginabiso sang pagbutang sang larvicide sa stagnant waters sa mga barangay lakip man ang paghanda sang hydration unit in kaso kinahanglanon. Sige lang kita gyapon sang aton nga pagbutang sa mga larvicide sa mga stagnant waters. Tanan naton nga district nga health center sige nang pamutang sa mga larvicide. Same also nga problem nga kung mag-overflow kag tapos high flowing ang water naton, ma-defeat man gyapon ang purpose ng aton larvicide. Pero sige lang namon nga ginaobra para at least ma-minimize lang naton ang mga cases ang mga pagdamo gid sang lamok na pwede possible carrier sang dengue. Para malikawan ang pagsaka sang kaso, ginahangyo gid ni Mayor Jerry Treñas nga mag-kooperar sa ginhanda nga preparasyon sang kampanya kag kung may ginabatsyag nga sintomas labi na gid ang pagsakit sang ulo, nga magdiretso sa pinakalapit nga health center para mabuligan ang pag-untat sang paglala sang sakit kag ang paglapta sini. Importante ang search and destroy sa mga ilistaran sang lamok. Magpaninlo sang palibot kag hatagan sang proteksyon ang mga kabataan kontra sa dengue. Nicole Abelo para sa Level Up Patrol. Buwas na Pebrero 2 ang kapistahan sang distrito sang Haro sa pagsaulog sang Feast of Our Lady of Candles. Ginalauman ang pagbisita sang nalibong nga mga deboto sa Haro Metropolitan Cathedral. May mga pilgrims nga maluyag magbisita sa imahe sang nasambit nga patrona, kag mayara man nga magasindi sang perdon candles. Lauman naman ang mga rerouting kag pagdugok sang trapiko bangod sa pagsirado sang dalan sa Haro area. Umpisa alas 4 sa hapon para sa posisyon. Sunod-sunod nga misa ang pagahiwaton para sa kafestahan sa Our Lady of Candles. May grotto masses umpisa alas 4:30 sa kaagahon, tubtub alas 7 sa gabi. Samtang ang misa sa main altar ang mag-aumpisa sa alas 4 sa kaagahon, tubtub alas 8 sa gabi. Alas 8 sa aga ang Pontifical Mass, kaupod ang blessing sa mga candles. Ginapalabot sa publiko nga magdala sang mga kinahanglan nga gamit kontra sa init o kon pag-ulan. Mahimo nga magbitbit sang payong, tubig kag panyo. Ginahingyo man sa mga ginikanan nga kung sila magadala sang mga bata, mahimo nga tuytuyan ang mga ini agod hindi madula o kon matuntuhan. Nicole Abelo para sa Level Up Patrol.